Yara gihapon sa state of trauma ang duha ka mga Ilongga nga nagikan sa banwasang maasin Iloilo matapos nga nasaksihan ang sunog nga nagluntad sa pito ka high-rise towers sang Wangfu Court Complex sa Tai Po, Hong Kong. Sa interview sang Bombo Radio kay Cynthia Dario, ang head sang Public Employment Service Office o Konpeso sang probinsya sang Iloilo, iyagin pahayag nga ang duha ka mga Ilongga ang nagaobra bilang mga domestic helper kag nagatinirman mismo sa mga building kag natabuan nga ara gid sa tiyon sa nagluntad ang sunog kag sa maayo nga kahimtangan wala ang mga ini nasamaran. Samtang nakadepende naman sa request sa mga biktima ang bulig nga ipalabot sang Iloilo Provincial Government apang in kaso nga magpauli ang mga ini mahimo ini nga makabaton sang financial assistance nga 10,000 pesos. Una na nga gin-activate sang peso sang probinsya sang Iloilo ang Operation Bulig Ilonggo agod nga makapakigangot sa mga barangay peso coordinators, municipal peso managers kag OFW Association agud gilayon makakuha sang impormasyon pananglitan may mga Ilonggo nga naulamid sa mga insidente. Base sa regional data, mayara na sang masobra 54,600 ka mga overseas Filipino workers nga nagaobra dito sa Hong Kong. May kita na account niya Duha ka Ilonggo dito sa scene sa Hong Kong. But information coming from our municipal peso managers ang isa LGU, they are both safe raw now. Ang duhang email halin sa banwasang maasin. They are OFWs, they are both domestic helpers man dito sa Hong Kong. Mostly of our OFWs na nagpa-Hong Kong are domestic helpers. Sa subong, safe sila, though nga they are in a state of trauma.